Sir, at your back is the city Bacolod City Government Center. How do you feel about this? Uh, Inspiring, at the same time kabalo ko nga kadamo sang naga-expect sang damo nga mga ulubrahon, personally para sa ila kag pangkabilugan para sa Bacolod. Ang nanay mo was a very, very large part sa imo political career. Kadamo sang programs mo, especially sa health, which you dedicated to your mom and of course your dad. Ano? Do you think they're looking down on you, and what do you think do they feel? Siguro if physically they are here now, I'm sure they would be very, very happy. Kaya wala man kuya naglabot sa panguna-una ko, no? Nga maabot ni sa kabuhi ko. Nga one day I will be given the chance ka mangin mayor sang syudad sa Bacolod. So I'm sure sa ila subong nalipay gid sila, no? And I hope that they are also proud sa natabo abi sa akon. I remember the first time naglagan ka, Congressman, ang imo nga slogan was grasa paninguha kag manibela. Kung ara si Papa mo, ano ang gusto mo ihatag sa iya before ka magpungko as mayor sa Bacolod? Ma-address ang problema sa traffic. Ang ginalantaw ko nga the best gift nga mahatag ko sa iya coming from the transport sector. Kaya hindi ko nga ang delays sa pagbiyahe, ang oras, kag mag-apekto sa income sang driver. At the same time, ang oras is very, very valuable sa transport industry. Ang imo scholarship program, hindi ko malimtan na somewhat gin-dedicate mo sa imo tatay. Kay ang hambal sang tatay mo, nga ang handom niya nga ang bag-o nga henerasyon bisan makasaka isa lang kahalintang. Kung ara si Papa mo sa tubang mo kag nagdaog ka na bilang mayor, anong gusto mo ihambal sa iya? Actually ginambal sang lolo ko sa kay tatay, kay nanay, no, nga dapat ang pagpangabuhi sa kada henerasyon magasaka bisan isa lang kalintang or one step lang para ma-improve, no. So ang ako siguro nga ihambal sa ilang nakabulig ko nga madamo nga mga tawo nga ngila kabuhi nagsaka one step from where they started, no. Probably iban basi nagduwa, nagtatlo, nag-apat, but thousands ang ilang pagpangabuhi nangin estable bangod sang pagbinuligay kapag sang trabaho man nato. Subong medyo naga-enjoy ka pa sa imo kadalagan, but again, pila na lang kadlaw ang nabilin and then the hard work begins. Pero balikan ko makadali, naghambal ka, nagligad nga ang nagligad nga election was the most divisive, or if not the most divisive one sa history sa Bacolod nga. Kay nakita naton basta every elections nga, for example for mayor, duwa ang gaaway, tiyak gina-permi. It's either you are here or you are there, no. At the same time nag-reach a point nga grabe ang propaganda. So ang intensity sang ilinaway sa politika, there were times nga nangin personal na kaayo bala ang ilang pakanay kag buyan. That's why nga nagambal kung nangin very, very divisive ang last elections for Bacolod City and for Bacolod North. May ara issue nga ginhaboy sa imo o kung sa imo pinalangga ka nga kabuhi sa kabuhi nga nagbatya kagid nagligad nga eleksyon. Actually paano siya expected na ni nga ang ini nga eleksyon amo ni ang matabo in terms sang propaganda, sang habuyanay, sang lunang, no. Kiti based sa amon man experiences kag kung maglantaw ka man sang istorya sang politika, maglantaw ka sa istorya sang eleksyon,
kung makitaan mo, amo ni siyang pattern, no? Amo ni siyang pattern. Siguro ang akon tungod nga nangin kabahin abi ang pamilya ko, kabalo sila sa mga desisyon in terms ng eleksyon, sang politika. That is why nga nakapreparar na. Meaning, ang duwak bataan ng asawa ko, preparado sila. So, nasakitan, na-expectar eh. That is why nga we did not take it personally. It's just nga damo lang nga lapit sa amon nga hindi preparado nga kagway nag-expect nga mutong intensity sang hapakanay. But how do you prepare for that? Especially ang imo bata, ang imo asawa. I can only imagine sang mental anguish eh. Kay syempre, ang aligasyon, kabalo man kamo kung anong kamatuoran about yourselves. Pero inayang akusaron, kabisan sinulang, ang sa imong pinakanubo, pangawat. Ang nadumduman ko sa asawa mo, adik. Paano nyo gintake na? Siguro, And does it create a strain sa inyo nga personal nga relasyon? wala kiti. As long as you have a clear conscience, makatulog ka kun gabi, kag na-expect na binakon gid nga amo nang intensity, no? So amo na nga day one pa lang nga daan sang after filing pa lang istoryanay na kami kag present abi ang bilog kaming apat mag-istoryanay. So ay nga kabalo sila sang probably ang matabo kag eksakto gid natabo ang pang-istoryahan namon. So for us, pinaka-important we were intact. It did not affect the family. Much more for us, it was an opportunity for us nga mas mangin closely knitted, that each one support each other. Na kumbaga, we went through that process as a family. Hindi lang ako, hindi lang asawa ko, hindi lang duwak bataan, kundi nagkaptalay kami ng apat, kiti gina-expectar namon nga amo na ang matabo. How would you describe sang inyo relationship ni Miss Maita after the elections? Mas nangin close, no? Kay tungod kabataan lagko naman, no? May mga kanya-kanya na sila nga ginahimo, may kanya-kanya na sila nga mga schedule. So we had each other's back, no? Right after the elections, no? The assurance nga after the elections kag pagpungko ang pagsuporta sang isa kag isa ara nga gihapon. Sir Mayor, let's go to governance issues na. Ang inyo actually nga campaign platform was very simple. Continuity of change amo nang plataporma ninyo. In the concrete karon nga manungpungko kana as mayor, anong buot silingon sina? When we speak of the continuity of change, no, because ang ato niya nga pagpati ever since, ang change will not happen in a day, it will not happen in a year. It's a continuous process. No, meaning may mabag-o ka sa sining aspeto sang panggobyerno, may gatuhaw naman tong lain. May mabag-o ka diri kag matadlong mo na, may gahimo naman sang lain. That is why nga it's a continuous process ang amon sining ginahimo, no. So, number one, ang mga programs nga are in place will continue. Ang mga programs and projects nga nasugura na that needs improvement, himuan sa pamagi, no, para nga ma-improve, para maka-better service the people of Bacolod City. So, I'll mention in particular backchip. Siyempre, it would continue. Ikaduhang housing. Anong plano sa housing? Ang housing is isa sa mga programa gid nga ginaduso, no, kag ginsugura ni Mayor and Congressman elect Albi Benitez. So ini siya mga programs will definitely continue. Agid na lang taon naton nga hindi na ta maglimit sa ining home housing, no. Ang city bought a property nga pwede na siyang i-development for our informal settlers nga hindi high-rise, kundi pwede nga mabatag ng syudad duta.
May particular site na mayor. Amo ni gid bakal tupad sang Abada Sky, no? I think sa may ara dira property gid bakal pagid ang syudad for Amo ning sa land housing. banking. Sa land banking. This is part of the land banking, no? But hindi siya pwede gid na iya nga ma-develop kag amo ning tinutuyo, no? Isa pa ka ginalantaw mo naton about housing, isang mga kautura naton nga may mga property sa ginistaran nga hindi ila ginapanagiyahan. Kung ginapanagiwiling naman niya magbaligya ang tagiya dara, pwede ka butang pundo ang syudad, no? Para ang syudad na among initially maghahatag or bakal sang property kag bayaran sa mga kautura naton nga naga-ilista. Oh, interesting. So meaning ang guaya on-site development ang Yes. plano. Isa na siya. So ang possible nga mahimo syudad ang ma-purchase ang property Yes. and then amat-amatan sang pumuluyo. Yes, no. So meaning hindi lang ta mag-limit sa isa ka proyekto, no. As much as possible kundiin ang mas acceptable, doable kag mas madasig amo na nga pagatutukan. So mixed ni nga approach, hindi ni sila nga disod project lang. Yes. Kahit ang iya ka disod project is low rise and mid rise nga structures like ining sa home housing. Ang inyo ang plano mo nga lain-lain nga approach, may on-site, may off-site development. Interesting. Yes, kay gin-discuss namon ni sa team no nga before the campaign amo di kinalantaw namon nga mga pwede gid mahimo, no. Kaya abi sa pumuluyo ang focus lang sang housing program sa syudad amo na iya sang DSUD, no. But aside from that may duha pa ka options amo to gin-mention ko na kay na. So we will focus on these three options nga pwede himuon para sa aton sini nga mga informal settlers. May napili ka na to become part sang imo housing cluster. Ang Bacolod Housing Authority is already there. No? They are doing their job. Siguro ipungkuanan sila namon, no. Kay kung ako pa makotunti kun about housing ang isa ka expert diriya is no other than Mayor and Congressman Albi. No, because nangin chairman siya sa committee on housing sa Kongreso for 3 terms. He authored the DSUD law. So kung nakonsultahon ka, siyang ato dapat nga konsultahon. So balik you will work closely gyapon kay Mayor Albi kasi natural naman lang ang inyong link eh. Yes, no. And vice versa. No? That's why nga amo ni gani nga ang amon nga agreement kag ginistoryahan nga ang mga programs and projects nga gina-implement sa Congressional Office subong nga wala pa matapos i-turn over na kon sa iya and vice versa, no. So gin-lay down naman ang mga programs na ginsuguran sang asenso which we will continue, no? So on our part, for example, ang scholarship program, no? So gin-turn over nakon sa iya ang list sang mga applicants nga mo naman ang ila ipasulod, no, sa national government. Ang back chip is already in place. Yes. In fact, gina-implement na. Paano pa ma-improve ang back chip nga program? Additional services, no. Oh, which are? Kay ang basic subong is pagsulod mo sa hospital, ang syudad through back chip ang maga-provide sang down payment, no. Kag may ceiling 15,000 pesos, no. So if there is enough budget, pwede naton malantaw nga ma-offer pagid ang iban nga mga services, no, based on the availability sang pundo, based on the ordinansa nga ginhimo. So it's not only hospitalization. Yes. May outpatient services pa plakadlaw? Pwede gina siya nga ma-consider. Pwede gina siya ma-consider. Although, ang focus subong is hospitalization. No? Kasi we have the city health man to do those things. But pwede pa ma-extend ma-expand rather ang services sa backchip. So, additional services. And do you think ang isa sa possibility man ma-increase ang cap, not only 15,000? Ang ginalantaw natlo, as long as the funds would permit, no, for me why gid na problema. Wow. No, because
we don't want to commit into something hindi man masarangan sang syudad, no? Hindi man kami luyag na mag-committer nga expand nato na mo ni. It's easy to say, but if ang funds mo, ang budget mo will not permit it's false hope na ginatag ta sa tao. That's why nga we would maintain the ceiling and then we'll try to increase ang budget para ma-expand din mong services and hopefully we can increase the ceiling nga ginatag for every beneficiary. As of the moment, ang coverage ka backchip, pila ka Bacoleños na? Sa gin-report the other day ni Mayor Albi daw, I think close to 100 na tubla. Close to 100 out of the 500? Yes, kasi pwede mo man siya ma-extend sa imukin sa imo pamilya, sa imo sa kabataan. Ay, okay. But now that manugbukas naman ang Bacolod City General Hospital, paano ni siya mag-complement sa backchip nga program? Ang backchip is for primarily good for private hospitals. Ay, okay. Mo giding aton sini nga focus. Although pwede man ni sa gapon with Corazon Locsin, kag iban nga mga government hospitals, but ang intention gid sini is primarily gid para sa aton nga private hospitals. Kaya ang concept sini in 2022 nga ang reklamo sa mga kauturan naton nga wala sila inog down payment sa hospital, hindi sila makapasulod, hindi sila mabaton. And eventually na himo siya as a program and then it became an ordinance. Pero may plano gid kamo ni Congressman Albi nga trabahoon ang zero down payment and zero billing sa General Hospital kung allowed sang pundo. Istoryanan na namon last year, no? We had a very long discussion about this nga inabalang principle sang nga wala sang cashier. Wow. Sa ka-hospital. Is that possible? If funds would permit. Muna, again, the concept is very, very good. No? It's very, very doable. But ang importante lang, we have the enough resources and funds na i-gamiton for that. No? Kay, kung ang tawon mo, amo ng purpose gid tani sa mga government hospitals, ibla nga pagsulod sang pumuluyo, pagsulod sa pasyente, why na ya down payment? Kay covered sang PhilHealth, no? But again, tungod yung maiban nga hindi available ang bulong source out, no? There are services, for example nga kung kulang ang doktor, gakuha sa private doctors, at is why nga may balayran gid ang pumuluyo, no? But that is the end goal, no, of the Bacolod City General Hospital in coordination, in cooperation with the national government. Is that a big dream ninyo nga duha sa at least sa sini nga term? Yes. Wow. Yes, isa gid na. So klarohon ko, no down, no billing, no cashier. Amo na ang luya gid naton matabo. Although that is the objective, no, but i-plastar tanay ang funding requirements ini, no, para at least we will do something balang doable nga pwede gid nga mahimo sa pumuluyo. Ang naka-achieve pa lang na I think is England, pero may cashier. Yes. Kaya ang cashier galing hatag plete. Pero ang inyo yung plano wala gid ya cashier. Kung masarangan Wow. sang pundo. Kaya we have PhilHealth na subong so isa tagid lang tao diri as long as maayo ang pag-process kag ang pagbayad sang PhilHealth kun tani doable gini siya. Kaya every person is covered by the PhilHealth. Wow. So that can be utilized and then the funds. Kaya eventually, amo gid na ang pwede gid yung But that would make Bacolod the first city to do that in the Philippines kung matigayon as a city, yes. as a city. As a province, I talked to someone who is in the medical profession who is also a relative. They are already implementing it. Wow. Pero would you be pushing for the redistricting sang Bacolod? That is a continuous plan of the city of Bacolod. It just so happened nga subong nga tuig because subong nga term bangod sang budgetary requirements wala ginalaw sang leadership nga magdugang sang congressional districts, not just Bacolod but I think more than 30 other bills nga gin-file for reapportionment or redistricting. So medyo damo-damo ang gusto magpa-redistrict, magpa-reapportion. Because legally they are allowed
And to others, it's an opportunity for the growth of the respective districts. I'll go to some recent issues. Number one is baha. Baha, of course, it's a perennial problem. And ang ginabasol naman sang iban, which again, naghambal na ang CDRRMO nga may rain bomb nga natabo. Duwa lang ka barangay ang gintupan, Mandalagan and Estefania, ang 3 to 4 days worth of rain nagtupa in only 1 hour. But then again, may mga tao sa social media hindi magpati. Kay ginpabayan ang drainage, amo na amo to. Pero what assurance can you give? Nag-meeting na ko with the City Engineer's Office and nag-meeting man ako with DPWH, no, for coordination, no, especially dira sa Mandalagan. Ginlibot ko ang area sang Saturday, no. One classic example sa isa ka subdivision dira pila ka adlaw gid or pila ka instansya na nga nagabaha sa sulod gaway man gabaha sang una. So ginpa-check ang problem ang drainage kagwa sa isa ka private property. Meaning, Are we talking about country homes? Yes, yes. No? So, palantaw, papicturan, kagin check, no? I think nag-issue naman sang order ang city legal about it, no? Kagin lantaw ang drainage, may part nga puno-puno na gid iya sang bato, sang balas, that's why nga apektado gid, no? Muna nga we have a very big responsibility nga pagaymuon because we cannot stop urbanization. Ito niya mapunggan ang pagdako sang syudad sa Bacolod. Kumbaga, ang aton situation, subong galaot na gid lang ya kita. Galaot na gid lang kita. So that is why nga there should be a continuous coordination between the city and the national government in terms of drainage program. The national should focus on national roads, national drainages, but ang city dapat should focus on local. Kag ang pinaka-importante ang pag-link gid. One example, SM. Ang SM, ang diversion channel way pa na matapos, but ang expectar sang Pumuluyo katapos na. Why so? Why pa na ma-open ang iyang outfall because wala pa nag-abot ang ating do flap gate ibutang na hindi mo na pwedeng abrihan mo lang to yang ang outfall nga way ka sang flap gate. Dili na siya magwa sa kay Richie Corpus nga property. Breadco area. Breadco area. Siya magwa. Kaya kung di ka magbutang sa flap gate na karon, masunod na yung tubig kung taob. So, useless. So, pero ba't again, DP niya nga project? DP na siya nga project. No? So, once mahumana siya, masunod na magwa na tong tubig. Ang So problem, technically, wala pa ni natapos. why pa na siya? Why pa na siya ga-function? Kag nag-meeting ko with the City Engineer's Office the other day, ang natingalahan ko, kay wala pagli ma-connect ang local drainage sa kilid sang SM. Dira, so meaning, the people were expecting ngay nadang ginabaha sa kilid sang SM. So sino dapat malink ni? Is it City. SM? City. Local drainage. So I think there was a problem with the contractor nga naghimo sina. So hambalan ako ang City Engineer's Office kasi they should make the necessary recommendation about it. Kasi ang syudad nagagasto, ang national government nagagasto, i-gobyerno ay mugali malink ang drainage sa main drainage. So, useless eh. So muna ang mga tikang amon pagaymuon the first 100 days, no? Ang dapat nga i-link ang mga local sa national nga way pa ma-link. Ang going back sa Mandalagan, gin-meet ko naman ang DRRMO nga kung pwede ang ilang gamit mapahulam na or ma-MR na sa City Engineer's Office for the dredging sa aton dara nga sapa nga nagagwa sa may rolling hills diktato sa pabaybay, no? Kiti isagi na da nga bisan ano pa kadako sang drainage mo kung ang outfall mo clog mabalik na iyang tubig. So this is why kinahanglan gid da nga i-dredge. Ang linking, as you have pointed out, ang linking sang city drainage pakadto sa national, problem gini halin sang una. Is it the same problem sa Buri Road kag ang iya kadiping main canal sa Dalan Lacson? Ang Buri Road, ang problem dira kay tungod nga ang drainage nga naga-cross sa going Lopez East. I think daw duwa ka bilog, dandaan na ni siya. Amo ni Lopez Mandalagan rather. Dandaan na ni siya. So there is a need for the government nga magpangita sang isa pagidya ka alagyan sang. And I remember may suba na da sang una sa former Police Station 3 nga gindonate. Yes.
sa Lopez, nadula tong suba. Yes. Nga Because ang mga buildings nga dira. Under your term, Mayor, is there a possibility nga manghunting ta sang suba kundi nagkaladto tong nagkaladula? Ang amo na lang himuon siguro, instead nga magpangita pa kundi ng suba, mangita na lang sang alagyan para mas madasig pa. Wow. So kung may banotse, may bag-o nga highway nga tukuron para sa tubig. In coordination with the national government, kaya mo na ginambal namon sa DP pag-meeting. Nasiling ko, kung sa gatagyapon ka tinudloan na, nga niya, may sapa na da, may sapa na da. Kaya ano mong mga building na nagatilindog, gubon. Wow. I mean, we should be more proactive na lang sa pagpangita sang solusyon. But this only goes to show nga until nagpungko ka as congressman, ang drainage problem was not really thought about. Kaya pagpungko mo, ang wala gani alagyan tubig halin Filisa pakadto di. Yes. Until nga nag-ubra ka to sang drainage. Halin sa Granada lang Granada lang yes, ilan. pakadto sa Burgos. So muna nga naghimo ta mga diversion ginpaliko going Estefania, ginpaliko going diri sa may home site kaya mga sapa dira mo which are underutilized. Amo na nga ang volume sang tubig diri sa Lopez East nagaganagan tungod nga ginpaliko namon ang volume sang tubig. So that is the same thing. Kay ang Mandalagan area, duwa lang ding suba ang diri gaagi sa Rolling Hills, kagang diri gaagi sa may Catmon Creek. So, bisan ano mo kadred sa babaw, tungod sang development, kag ang tubig dasig na panaog kaysa una magulan yang tubig nga panaog lang sa duta. So, mga simentado na So, mangita sa sang lowest point. So, kung di ng lowest point, definitely, kung hindi makasarang ang tubig sa capacity nga nagapanaog problema gid. So mo tong ipangabay ko ang DP and they will submit this kay Congressman Albi by next week nga itun-an ang dugang area nga pwede labyan sang tubig nga nagahalin diri on the eastern northeastern part of Bacolod. No? Northeastern part. Meaning correct. Bata, Estefania, Mandalagan. Tungod anadang development subong Jules. I think that's a more practical approach kang ang gina-consider is mga challenges na of a highly urbanized city. Yes. Is it important nga nagsugod ka as a reporter nga hindi pa amo ni ka mainuswagon ang syudad Tungod nakita na naton sang una ang sitwasyon sang Bacolod no. Hindi niya rocket science ang aton di na istoryahan but practical solution guided by engineering expertise sang respective national agencies para mahimo ta ang ini nga mga butang no. That is true, practical observations. Nakikita subong kung magbubo ang ulan like last week nga may rain bomb, ang dalan gaagaw ng tubig sa salakyan, dira man maaging tubig. So you're looking for practical solutions to practical problems. Hindi na niya nga maubra pa ta master plan. May master plan na may ara na. May ito master plan. So isundo na lang naton ang aton sining master plan. But may ara dira nga mga short term bala nga pwede na mahimo gidayon like ang pag overflow dira sa Buri sa unan sang barangay hall sa Sabado. Kibot ang tanan nga way na tayo baha before sang Rockwell kagulpi lang yang volume sang tubig yara sa dalan naglapaw na sa gutter. So ginpadrone namon ginlantaw ang rason gali kay ginpaliko sa isa ka private property owner kay tungod nga way na tuya suba pa panaog sa Rockwell mo. So ginpaliko iyang tubig nga Lins Bukid sa pagsulod sa property nagubra sa iya dako nga kanal kay ginpaliko ito sa dalan. Pero wala labot si former Councilor Gonzales di. Hindi siya sa country siya sa area sang before sang Rockwell. Ining sa Villamar, Purok Villamar. Hindi, diri pagid ni siya sa kuan agad. Before sang Rockwell adjacent ka mga properties dara kundi may gina-construct dara ang isa ka simbahan. Ay, okay. Before siya na may isa ka private property kinta ko dako man ti in fairness sa property owner tiyang iyaya nga property nahimo na nga dira na gatinir ang tubig. So nag-ubra siya sang kanal kagin paliko iya sa dalan before after isang barangay hall sang Mandalagan. So tungod nagimo sa kanal ang tubig nag-overflow nag-ara na sa dalan. So what we did ginabalan ko ang DPWH kasi ling ko pangitai sa pinaka-nearest dira nga manhole kag find ways and means nga i-connect na lang na para mag-agi ng tubig para sa temporary lang solution until we can come up with a permanent solution. So ang tubig nagrikta to sa manhole o na nag-awa sa dalan. So this is what I'm talking about. Wow. Ang approach mo it seems sa problems like this
do ginagamit mo pagyapon ang pagka-reporter mo, practicality and common sense. Is it helping you ang imo pagka-reporter? Dako gid nga butang giti. Kumbaga, it helped me, it guided me, and it molded me, no, sa mga decision makings naton subong. As you have said, hindi rocket science ang pagdumalay. One example, I had a meeting with the disaster office a couple of days ago. Submit nila sa akon ano ang ubrahon sang disaster office. Ginlist nila declogging, paglimpyo sang mga markets, pag-prune sang mga kahoy. Sila po hindi na obra sang disaster office. Sila po nga amo pa ni ginaobra. No? Tiyan ko ano ginaobra sa inyong ara sa emergency section. Nati ko kaysa kung may preparation for disaster, mga kwat sang bugas. Siguro hindi na inyo obra. Siling ko abo ning imuuntang. Anong rason? Ang rason nila kay tungod nga ang mga equipments ara sa ila kay silang bakal. Ti siling ko kung declogging, ibalik na sa city engineer's office. EMR na sa city engineer's office and allow city engineers to do it. Para way tinudloan na ang pag-proning along sa mga properties kaya sang syudad, yatag sa GSO. Ang paglimpyo sang mga markets, sang pag-spray sang antibacteria da nga mga spray kung ano dara, hindi na yan ubra, yatag na sa city administrator's office, kailan na ubra. So, ang amon himon, first few days... So, ang problem actually is appropriation or misappropriation of resources. Probably tukod ka doon andan na bala. So, tukod andan na nga muna lang ginaobra, bayan mo na lang. But you cannot function fully sa imo dapat obra. Kaya dapat ang obra sa disaster office, emergency preparedness, training sa aton nga mga community volunteers, training sa aton sini nga mga barangay rescue groups. Hindi na sila maka-work fully. Kaya instead nga ang 30 ka personnel sini, amo nang obrahon, ti aga pa kadto to anay sa lakso na mo ni, kaya madiklag ka to. Ti ang mga ultimo bit man sang sewer jet kag magdiklag. Pagkahapon, kadto to sa mo ni, kaya mangutod ka to kahoy. Ti kung matabo, pala lang nga may emerensya nga dako-dako, ti hindi na sila ka-perform, kaya kapoy na sila. Oh, wow. So, meaning, kwan lang bla, simple nga mga butang, nga pwede gid naton masolusyonan, kag align sa ila specific goal, sa ila specific objectives, sa ila specific purpose para maging efficient ka kag mas madamo ka nga mahimo. Kung namo gali para mag-mayor ka, kinanglan nga hindi ka lang tamaran maminsar, no? Pero that was one of the issue against you, no? One of the issues against you. Si Gasataya, broadcaster lang na, announcer lang na. Pero subong you are sliding in sa trabaho. Why so? Nga do kahapon sa imo, how do you see it systematically nga muna? Di mo nakuha ina nga training? Siguro through years of experience coming from the media industry until ng councilor ta, ng focus is legislation, pag vice mayor ko same thing, legislation gyapon, pag congress legislation, at the same time may mga functions to ensure sang implementation sang programs and projects, no. Kag lang pag-istorya sa pumuluyo, no. One example again, traffic lights. Nga wala gandar ang 11 ka traffic lights tungod guba. Nga guba tungod nga kulang sang gamit, kulang sang mga material, so on and so forth. Ang iba nagandar nga kayo na, no, order ang syudad for materials nga hindi mapandar subong ang, for example, diri sa Lopez East, tungod kay ang traffic lights green lang kag pula. Tiangon mo ng green kag pula pasampokon ang mga salakyan. Hindi na pwede. So namangkot ko sa mga kilala ko, siling ko nga muna, because it's an old system nga ginimo way back nga allowed pa ya ang green kag ang pula. Siling ko ano ang pwede himuon. So ginpa-check ko and anyway i-address ko na sa specific agency pagpungko ko o department pagpungko naton sa Lunes. Kailan ko di niya eksakto ang ila nga ginhimo, ginbutang nila niya sa alang-alang niyang syudad
Nga way gani is like balog gali nga dapat ang i-ordero nila nga mga materials may dalada iya nga yelo nga suga. Nga lagi include ang yelo nga ang pa-repair mo ya green lang kag pula. You're wasting So specific people's concerning i-address mo sa BTTMD. NCT Engineers Office. Oh, interesting. Yes, kasi sila ang ga-implement sa engineering aspect. Nalipat sila sa yellow? Di kay damo man guro kwartang syudad pinagusto lang sila guro ya PRPR da pag order sa mga butang. So ako I will seriously address this kay gareklamo na yung tao sa Bacolod nga way gandar ang traffic lights mo. Gali kay mo nang rason. Amo nang rason. Kasi kung naghimo ka mo PR nga way niyo gin butangan sang yelo nga pula lang ya kag green pagkayo tianon mo na itrapo sa tubig. Diba? Ining ginainto tang pumuluyo. Sa bahin sila. That's why nga kuya na gainit ang ulo ko pagkabalo ko nga mo nang ginimo nyo. Okay? So But I thought, unofficially ginahimo ko na. So but officially on Monday I will address that matter kaya di na pwedeng ilagin mo. but do you think sometimes nga the only problem in government is the lack of common sense? Siguro kinanad sila balasang practice nga pwede pa man nadason Kaya kung namula niya na yung pundo amo niti, pwede pa man na kay ma-requestan pa man na pundo liwat para ma-ordera naman. You're not solving the problem. Diba? Why mo gina solusyonan ang problema sang tao? Amo na nga hindi mo mabaso lang pumuluyo sa pagod nagreklamo, may traffic lights nga way gandar. Igo mo rahon gali ya. Amo na ang sitwasyon. So what I did, I will consult some persons nga kabalo kung anong pwede nga mahimo nga without the city government spending more. Kasi may way malang bala nga ma-reprogram mo na maka order ka malang sang kung anong nga mekanismo da para mapadasig para mapandar na gilayon. So I will really have it checked no kay kanugon kag ang ila ginimo bala hindi na eksakto para sa Bacolod. What do you have in mind parte sa traffic overall? Would you be bringing in more consultants o kung just ask the appropriate department nga mas tutukan ini? Ang traffic abi Jules tungod nga wala sang regular employees pang na-appoint for the top positions. Wala pa. So there is really a need to fill up these positions but momentarily we can't wait nga by June 30 why tayo ibutang da nga mong mapalakat sang traffic. Already talked to some persons who are willing nga magbulig no ensure nga by June 30 noon time ang traffic mapadayon nga ma-improbar no and then ang engineering side we will have it addressed at the same time ang legislative side we will come up with solutions no isa dira ka nalang taon naton let us utilize the Bacolod Economic Highway. Yes. For trucks nga wala na need nga magsulod diriya sa syudad, dito na lang kamo iagdi sa economic highway para may bana ng traffic. When you say nga wala tao at the top, wala executive assistant purposely for that? Regular positions. Regular position. Regular positions. Kaya ang EA siya, they're temporary. They're acting with the authority of the mayor para mag-perform dira. But may aragid na regular positions nga dapat i-fill up. May na-notice ko bala, we're talking about regular appointments. I'm not sure if this is backed by data, pero observation ko lang. Nga kada bag-o ang mayor, daw damo ang aksidente. Kailain naman ang traffic enforcer mo. Kaya pagalinto sang isa, lain naman ang enforcer. So it would take some time, ano? But that, again, this is not backed by data pa. Ako lang yung observation. On my part, ang amo niya, ginahimo is we evaluate all the traffic enforcers no pang isa-isa and so far damo na kami sang na-evaluate may pamangkot pa kami pang-assessment namon tanan-tanan so ang traffic enforcers importante na siya no? Vital gid na siya but for me ang pinaka isa pagid nga makabulig dako nga ang load sa traffic enforcer may ibanan is ang pagpandar sa tanan nga traffic light sa Bacolod and I was really surprised nga may pila ka intersections nga bita may controller pa gali kay why na dayang mga I don't know wala na control box ang box sarapang unod way na why so
I don't know kung kaday sino ang responsable sina nga nag But I saw kinabaklan ni gina-replace ni, gina-repair ni, but wala gali? there are those nga gina-repair but ang ining bag-o I think daw 11 pila ka bilog dara pagpa-check ko past 2 days wala na ang mga controller. Ti Mayor, anong switching na? Manual? Part of the system, Pero ang Sa mga control bag- box wala na. Why na? Very Muna nga way weird. galigandar. Oh. Nako. Pero may plano pa nga islantanan with smart traffic lights o hindi na? Well, siguro ako subong ang aton hilimo in the first 100 days. Pandaron anay ang Pandaron. pwede pa mapandar. Amula anay. Basic anay. Basic. No? Pandaron tanay ang pwede mapandar. Patrabawon ta ang pwede nga magtrabaho. Ang hindi na makaubra ti Island. Why ta room for those kundi mag-ubra. Ang mga areas nga base sa ordinansa hindi dapat parkingan, maimita ang mga areas nga rather, for example Lacson, Araneta, these are no parking zones. So we will have a meeting sa mga areas nga maapektuhan. Hindi lang kipabalo namon nga no parking na da, but we will provide alternative parking areas for them. Kaya hindi man taluyag nga magubang ilang negosyo. Diba? Dapat we should be proactive sa pag-solbar sini. Hindi lang ya pwede nga tungod nga damo-damo aga parking pangharugon mo lang nga pangharugon nga way ka sa may offer kung din sila pwede makaparking. So muna ang konsepto sang istoryahan namon sa pila ka mga persona nga magabulig sa aton in terms of traffic management. I can see your track, no? Nga you're trying to evolve solutions based on an evolving city. Kaya tig-evolve ang syudad mo. It's not the city nga nakita tas ang reporter pagsugod tas reporters. Correct. Hindi na ni amunisbong. Agree. Okay, sir. Talking about traffic sa gihapon, kunding plano sirad-an na gining circumferential road to trucks. Not necessarily to all trucks. Aha. Kaya we have to understand, may mga businesses diri nga may need for trucks. Kaya kung hindi mo na pagpasudlon ang mga delivery trucks, paano karon ang mga negosyo nga ari diri sa sulod? So may ang ilang mga sugarcane supplies. trucks lang. Mostly ang wala na gid business inside the city. So muna isa ginalantaw naton but ihatag namon ina sa sagunyang paglungsod ang pag-amend. Pero wala sa pa namin ang ordinansa. traffic code. Wala pa nila recognized ang Banjo as part of the road network. Not yet. Ang comprehensive traffic code ti amo ning ginimo ko 2001 when I was sa councilor. imo pa ni nga time. Yes. Okay. Yes. But may naga-work na sa amendments, I think, by now. Ma-submit man kami sa ngamon sining recommendations Okay. to the Sangguniang Palusod. So, ang ginalantaw namon diri in the first 100 days siguro, we will request the Sangguniang Palusod for the authority for us to have a traffic experiment. 45 days. only. 45 days extendable to 90. Oh, interesting. So at least we have covered health, health, housing, traffic, baha. So far, apat, ano? But ano pang other concerns that you would like to focus on first 100 days? I asked ang aton sining department on investments, no? Nga maghimo na sang feasibility study about the Bacolod City Economic Highway. Why so? Because kinanglan ta na nga i-market ang Bacolod City Economic Highway for investments. Oh. No, isa nga ginalantaw gid naton nga inaulubrahon sang mayor. No? We will showcase, we will make it a point nga ma-encourage ang mga investors nga magsulod na diri sa Bacolod Negros Economic Highway. So you're looking for locators? Locators, and this is one continuity nga ginhimo naton coming from Congress pagsulod naton diri sa syudad sa Bacolod. So But how do you work with private landowners? Kasi usually private landowner lands panandang ara da eh. And we're talking about pila ka hectares. lapad-lapad ni siya kayo. There are more than hundreds of hectares ang ginalabyan sa Bacolod Economic Highway from Sumag going to Talisay, boundary of Talisay. So you're going to oversee a new Bacolod. Malain ang mapa ni ka Bacolod under you.
Actually, subong lang to naglain na gid yung mapa. No? Because of the Bacolod Economic Highway. Sa una, lupisay na ginagyan sang truck. Correct. Pag-abot ni Mayor Montelibano, ari na ang circumferential road. Subong Bacolod Economic Highway. We really have to be proactive in coming up with solutions and visions for Bacolod City. During your time, sang pag-utang ng mga reporter, pagbukas ang circumferential road, dumaano na tamo. Diba? Amo na ning bag-o nga Bacolod, subong nga you have the Banoche. So now you're not just a reporter anymore. Ara ka na, you are overseeing a city that is jumping from modernity to a super city status. It's part of the process no? Nga paghimuon naton because the ideal in achieving that will not be done in 2 years, 3 years. It's a continuous process. That is the luyag naton nga matabo for Bacolod City. But while we are doing everything that we can, gearing towards that, hindi man pwede nga ang subong mapahuway kag magulat na lang kita sang punta. Diba? So dapat while subong, sige ta ang mga problema nga subong solusyonan with the objective nga malabot naton ang end result ngayon. Sa imo pagpadalagan for your last term, ang gin-adapt mo nga official color was orange eh. And what I understand is that ang orange signifies sunrise. So it's the beginning of a new day. Is that the same approach nga ginalantaw mo sa Bacolod? You are to become a mayor overseeing the growth of a new city. I don't want to claim it nga ako eh. No? This is a collective effort of all the officials and the people of Bacolod in general. No? Na-timingan lang ati ako ang ginbutang na sa pumuluyo nga mag-lead, but this is everyone and everybody's efforts. Do you feel overwhelmed sometimes nga sa una sang bag-ota sa pagka-reporter ang aton man lang target makapangita balita maka-report kad pagka alas 5 makakita na sa Three Brothers mo. Di ba? Does it feel right now nga ti? You know, siguro Abian Jules, I make it a point nga hindi pagpasudlon sa ulo mo eh. oh, Because ang ako niya ginatreat ko ni nga position as obra. Not as power, not as a position, but I treat the mayorship as obra. ang first mo nga programa was Zona Libre. Check to? Bomba na yung Bumbuhan na isot to. But then, big you time, became Zona Libre man. before ko nag-retire in Wow. in 2001. Tipro from Zona Libre to Bagong Zona, kasubungo? Diba? Gani. Is it something nga kung kaisaga hindi ka kapate? In ang aspect yes. Nga. I mean, coming from Burgos, why ko yan naglaom nga makalabot ko kundiin ko subong. That's why nga to. Manablang ako na alin sa una, I just take it one day at a time. Diba? Siyempre may mga ambisyon ka, but hindi ka dapat mahigot sa ambisyon mo kag sa plano mo sa But this never crossed your mind? Never. Wow. Wala din. Wow. Anyway, so policy questions were done. What else? Ano pang mga dagko nga concerns ng syudad? Health threat subong ti Mpox, not as bad as COVID. Are, ang isa ka issue nga ginhaboy sa inyo was land banking. Issue always utang, but it seems ti tao never listen to it. But amo ning gusto ko latawon, Mayor, kay is it really true nga naapektuhan ng aton social services because of debt servicing? Hindi siya apektado kasi ever since sa Bacolod, set aside naman funds for debt servicing. This is not new for Bacolod. Nga may ara sang loan. What is important is that you have the capacity to pay without sacrificing social services. Budget for social services. Importante lang is that you have to ensure sang imo sini efficient nga collection. And then pag-appropriate sang funds nga nagakadapat dira, no? Kag hindi bala pag usikan, just like sa mention ko to bala kay na
nga situation. Amo ginalantaw na to. If Congressman Albi becomes Speaker of the House, dako nga bulig ni Bacolod. I think it's a question nga ang sabat sina would be a very, very big yes. Dako gid na. I mean, look at sa pila ka mga lugar nga ang speaker dito nagalalin sila. Even kung hindi ka mag-speaker, even committee on appropriations or dako gid na yan. If you're part of the leadership sa House, dako gid ng impact. Much more kung may senador that will come from Bacolod, diba? Look at what happened to Iloilo. And hopefully, maging presidente sa Pilipinas coming from Bacolod, ano yan? Seriously? So there's that foresight. Amo na ginambal naton bala nga dapat ang i-aim sa aton nga mga opisyales, hindi lang kay dapat maglabot diri. Dapat we should aim nga hopefully one day may ma-produce ang Bacolod, ang Negros nga mangin senador, diba? Mangin speaker, mangin vice president, mangin presidente. Kati bugal sang Negros, bugal sang Western Visayas na pananglitan matabo. Uluti wala kita kabalukon sino. But mula ang dapat ang suporta, ang trajectory is towards that because that would be beneficial sa bilog nga probinsya kag rehiyon. That could be Congressman Albi, but that could also be you. Ay na nga mga butang Julius daw munang bako blasi mo daw ay nagani ko yagap gahandom kun ano nga mga butang but just take things one day at a time. Okay. Now, gaanta ka na time to, I mean, take a deep breath. Kete, ang pamangkot, amo na ikaw ang first reporter nga nangin mayor sang Bacolod eh. Do you find yourself breathless kung kaisa? For that honor, yes. For that honor? Yes. Meaning in putting in that position, grabe. But, ang pamangkot ko, sino nag-instill sa imo sang nga hunger for public service? Siguro, the process, the experiences, and what I went through in life. And again, we go back to mama and papa. Kay nanay kag kay tatay Kay tatay. kag sang inagyan sa mga tao nga matubang mo, sa mga eksperyensya sang inagyan mo, sa mga tao nga ginaistorya mo until nga nag-reporter ka. One example, Abian Jules, pagpuli ko from UP, ginabala ko sang iloy ko, niya mabalik ka pas Manila, liko halang taon ko lang niya ngita to obra. What I did, libot ko sa plaza, bakal ko newspaper, almost every day, bakal ko newspaper, gid. Ang ginalantaw ko, hindi ang balita, ginalantaw ko classified ads, kung din may trabaho, din may trabaho, din may bakante, kiti ay kaman may ginahimo diri sa Bacolod. Galibot ko na Plaza Mart, saylo ko Central Market, saylo ko City Hall, pakanto ginalibot ko gina for bilog nga hapon while ga basa aglantaw ka sa newspaper, at least matyagan mo bala ang tanan-tanan. Little did I know nga kumbaga it paved the way for me, it guided me, and it helped me magbatyag sang bilog na syudad sa Bacolod. That's very interesting. Kay pirmi ka galabay sa downtown and sa City Hall and you never thought nga pilag adlaw wala. Ikaw ang arada. Kitiga bit-bit man ako newspaper mo, bakal man ako newspaper sa Central Market. Then pagkatapos ko libot-libot, sakay ko jeep da sa may area sa Gaisano, puli ko sa Mansilingan. Amo na lang life ko kaysa kadto kas Libertad. Amo na nga pangabuhi. Ibati kumbaga ina tanan-tanan nagsulod na sa panguna-una tabla. Pero ang imo gidya kantalin sang una nga ginapatad kon mag-videoke. Why pa to videoke sang una nga timpo sa reporter ta karaoke pa lang to. Pero 1 in a million gidya permi ginakanta mo. Subong ano naman ang kanta mo? Ara man gyapon, but siguro isagid nga kumbaga ginakanta ko since pagka-councilor ko na ang kay Nunoy Zuniga nga doon lang. Nga Kaya kung lang taon mo da ang lyrics in Abian Jules, kadamo sa mga kabataan sometimes ang feeling na daw ay na sila hope, but tungod sa pagpalangga sang ginikanan, paggiya sang ginikanan nila, kadamo sang natabo sila sinakabuhi.
And again, we go back to the parents. Yes. So, nga importante sa imong parents, nga importante sa imo ang family, ang istorya mo kaina nga amid all the issues against sa imo, nagligad nga election, it was family nga ginbalikan mo. Now that you have reached, some would say, the pinnacle of success sa Bacolod, parents man yapon ang balikan mo. So, it's still family. Kiti, dira ka na galin eh. Kag ang pamilya yawa judgment. Oh, that's important. Wala ya judgment. Ang pamilya ya are there to support. Mayo kang ginman niya tingo galin sa una asa na sir mo. ano, can you sing for us a cappella sang Doon ni Nonoy Zuniga? At least ang chorus lang a part. Oh, sige. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang sa panaginip lang. Ako may nadaramdam. Sakto na Jules. Kasi magtulo, pangluha ko kron. Mayor Greg Gasataya, thank you so much. My pleasure and thank you very much, Julius, for this opportunity. Madamo gid nga sa pamalay. Salamat sa pumuluyo sa Bacolod.